alcohol kag face mask ginpataasan sang DTI. Department of Education nagapilar sa mga private schools nga hindi magpatuman sang tuition fee increase. Maayong aga Bacolod, may aga bilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Hunyo 26, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sang mga balita lokal. Nadugangan siyang siyam kabagong COVID-19 cases ang Negros Occidental, samtang isa naman ang nagdugang sa siyudad sang Bacolod, nga tanan mga locally stranded individuals o kun LSIs. Base sa DOH 6 Case Bulletin Number 91, duha ka migrante LSIs nga nagpositibo sa virus ang gikan sa siyudad sang Cadiz, duha sa siyudad sang Victorias, isa sa siyudad sa Escalante, isa sa Banwa sang San Enrique, isa gikan sa Banwa akong siyudad sang Himamaylan, isa sa Banwa sang Hinigaran, kag isa sa Banwa sang Hinubaan.
Nagpositibo man sa virus ang isa ka bakulodnon ni LSI nga isa ka 29 anyos nga babae. Tanan nga pasyente ang naka-facility quarantined. Sunod sa DOH, 12 ang bago nga COVID-19 cases sa Western Visayas. Gin-report man sa DOH-6 nga may isa ka Negrense OFW, kay isa ka Negrense LSI ang naka-recover naman sa masakit. Ang riyon sa karon ang mayara 240 ka kumpirmado nga kaso sa COVID-19, 106 ang aktibo nga kaso, 123 ang naka-recover, kag 11 ang napatay. Hugot nga ginabantayan karon sa Philippine Coast Guard ang pila ka mga puerto sa Northern Negros sagud malikawan ang pagsulod sa mga locally stranded individuals ug kon LSI gikan Cebu pakadto sa isla sang Negros. Sulod kay PCG Negros Commander Jensen Benjamin, temporaryo ang ginsuspender ni Governor Eugenio Lacson ang pagbaton sa mga LSIs gikan sa probinsya sang Cebu matapos nga puno na ang quarantine facilities sang probinsya kag sang mga LGUs. Dugang pa ni Benjamin ang mga LSIs nga may kompleto nga dokumento ginamanduan nga maghimo sa nagakaigo nga koordinasyon sa opisyal sang probinsya antes makabiyage apang pagbaton sa mga ini ang magadepende kung may bakante o quarantine facilities. Ginklaro man ni Benjamin nga dapat ipaidalom sa quarantine ng mga LSIs base sa pagsulundan sa Department of Health agud matap na ang posible paglapta sang virus. Samtang, ginkondenar sang NFSW ang pagpatay sa isa ka leader sang mangunguma sa idalom sang National Federation of Sugar Workers Northern Negros matapos ginalutang kag napatay si Jose Jerry Catalogo sa barangay Paitan, Ciudad sa Escalante sa atong tilikdan nga Martes. Suno kay NFSW Secretary General Butz Losande, si Catalogo ang nagalawig lamang sa iya sining karabaho sa ginlutang sang wala makilala nga mga suspect. Nagapati si Losande sa posibilidad nga miyembro sang Armadong Kusog sa Pilipinas ang naghimo sini sa tuyo nga paipuson kag pahugon ang mga progresibo nga grupo. Ginpahig man ni Losande nga ikaduha na ini nga kaso sa pagpatay sa leader sang NFSW matapos ginpatay sa itong tinikdan nga tuig sa mga lugar si Councilor Toto Patigas. Wala pa sang may natumod nga suspect ang San Enrique PNP sa pagluthang kay Police Staff Sergeant Adan Belios sa isa ka remittance center sa Banwa sang San Enrique. Sunod kay Police Captain Reynante Salgado, ang hepe sang San Enrique PNP, padayon pang ilaginhimo nga investigasyon tubtub subong. Aminado si Salgado nga may kabudlayan sa pagkilala sa suspect bangod nakabonet ini sang ginhimo ang pagpangluthang. Nibaluan si Belio may pamahog na sa kabuhi sadto pa sa iniyang na-assign sa operatiba. Samtang hiluay naman sa katalagman si Belio nga karon padayon ginabulong sa hospital. Nagpanumdum naman ang Police Regional Office 6 sa kapulisan sang Negros Occidental Police Provincial Office nga maghalong sa tanan ni Tion matapos sa sunod-sunod nga pagpangluthang sang duha ka police probinsya. Suno kay PRO6 spokesperson Lieutenant Colonel Gilbert Guerrero, kinahanglan nga ibutang pirmi sa una nga alerto batok sa mga tao nga may kaakig sa pulis. Duha pa ni Guerrero, yana na sa kabuhi sang pulis nga ilalawas ang nataya sa kamatayon bangod sa risgo sang trabaho. Madumduman, Miyerkules ang Udto, Hunyo 24, ginlutang ka ng pilasan ang sa nakabonot nga suspitsado, si Police Staff Sergeant Adan Belio, samtang nagakuha naman sang kwarta sa isa ka remittance center sa Banwa sang San Enrique. Sang Hunyo 7 man, ginparakan man sang Armalite Rifle kay pilason man, si Police Staff Sergeant Miguel Perez sakay sa isalakyan sa dalan padulong siya puluyan sa Barangay Estefania, Ciudad sa Bacolod. Si Belo na-assign sa Valladolid PNP kag na-assign naman sa Nocpo si Perez. Pilason ng mag-amay sang ginluthang sa Purok 2, Barangay Burgos, Banwa sang Pontevedra sa atong Miyerkules sang hapon. Ang mga biktima ang ginkilala nga Sanday Wendell Esteva, 49 anyos, kag bata sini nga 17 anyos. Tanan nagapuyo sa amuman nga lugar. Ginkilala naman ang suspect nga si Raymar Abulsion, 32 anyos, sa amuman nga barangay. Sa investigasyon sang Pontevedra PNP, ang mag-amay nagalakat sa dalan sa masugatang suspect nga si Abulsion. Ginaliga na ginkompronta sang suspect ang mabiktima, kag nagbaisay kag naglabot sa punto ang ginlutang ni Abulsion ang mag-amay. Ginabulong sa hospital ang mabiktima, samtang nakapalagyo naman ang suspect. Ginpuno man ang isa ka 22 anyos nga nakainom dira sa may Purok Sampaguita, Barangay Talagagay, Banwa sa Inubaan. Sadtong Miyerkules, 7 ang takna sang gabi. Ang biktima kilala kay Mario Camarin, nagapuyo sa uman nga lugar.
Samtang ang suspect kinkilala naman kay Vicente Artibel, 54 anyos, pumuloy naman sa barangay Nabulao, siyudad sa Sipalay. Sa pagpanusisa sa otoridad, ang biktima nagainom sang makaulubog ng inimnon upod sa edwa ka himata. Kaysa nag-agi ang suspetsado, ginsumbag niya ini sa mata kay ilong, ako kagliog sa wala mahibaluan nga rason. Naggabot sang kutsilyo ang ining ginsumbag, kaya ginbuno ang biktima bilang balos. Giningagaw padala sa ospital ang biktima, apang gindeklarar nga, o kung gindala pa, giningagaw dala sa ospital ang biktima para sa nagaigo nga pagbulong, samtang preso naman ang suspetsado. Ginlubong diretso ang bangkay sa isa ka lalaki nga nasapuan sa Palangka Avenue Reclamation Area, siyudad sang Bacolod, Miyerkules sang hapon. Sunod kay Bacolod City Police Office akong BCPO, spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, las 3 sang hapon sing diretso lubong sa Handumanan Public Cemetery ang bangkay sang lalaki. Pagpahayag ni Pico nga wala pa nakilalaan ang napatay bangod ginalegar, ngayon niyang wala sang himata sa Bacolod. Hindi man badyaw ang napatay sunod kay Pico kag makapila na kabeses nga na-report sa kapulisan nagakakitaan sa kilid sang dalan nga nagahamyangon kag nagaparangluya. Wala naging paidalom sa swab test ang napatay. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, sa panahon subong sa new normal, ang paghalong sa ato ni kaing lawas ang dapat nato nga prioridad. Back to basic mga ka-aksyon, ang hand washing kag good personal hygiene ang importante ged. Yari na rekomendar ko sa inyo ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap mga ka-aksyon, 100% ini nga natural kag organic. Scientifically proven pa nga antibacterial, antiviral kag antifungal soap, chemical free kag very mild gid sa ato nga skin. Pwede magamit bilang feminine wash, pwede man bilang shampoo sa imo kaspa, sa may mga punggod pagid, may body odor kag iban pa nga skin diseases. Rekomendado gid ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang mangosteen biska na sadto pa man mga ka-aksyon, ginagamit na sang aton mga katigulangan sa mga nagkalain-lain nga skin diseases. So yari ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, mabakal ini sa Huwakong stores kag Sincere Drug Stores. Available man sa mga drug stores malapit sa imo lugar. Kag sa karon nga panahon nga tig-ululan ang mga respiratory diseases para sang ubo, sipon, trangkaso, muna ang nagaduging nga mga pamalatian. So likawan naton ina para nga hindi kita madudahan nga may ara kita sang COVID-19. Ang aton lawas kinahanglan sang vitamin C kag para dira ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea aton nga ginarekomendar sa inyo. Manggaran ni sa vitamin C, puro kag natural, 100% iniya nga himo sa mangosteen, wala sang iban nga simbog. Kay kabalo ka mo mga ka-aksyon, ang mangosteen gali ang iya sining santhone, kung isimbugan nimo sang iban nga mga erba, nagakadula ang iyas ni pagka-epektibo. So hindi siya 100% nga mahatag ang iyas ni nga healing properties. So kinahanglan pure ang aton sini nga mangosteen capsule and tea. Amo nang aton gina-recommend sa inyo. Puno pa ni siya sang vitamin B complex, ang B1 para sa aton nerves o kun reflexes, ang B6 para sa aton sini nga pabakod baga, likaw kita sa ubo, ang B12 para sa maayong absorption sang sustansya sa mapagkaon nga aton nga ginakaon. Kagabalo wala kamo ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, nakabato na ni sang international awards dito sa Estados Unidos. Recognized ni sang FDA, ning Federal Drug Administration sang Estados Unidos. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, mapakalaton tag na pulo ka pesos lang ang kada kapsula. Gag ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, tag 18 pesos naman ang kada tea bag. Pwede ni mo timpla sa kalitro nga tubig para sa bilog nga pamilya. Mabakal naton sa tanan nga sangas ang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan Country Mart, kay iban pa nga outlets. So, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, ka mabakal naton man sa tanan nga mga butika. Ang ato nagapanguna ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19,
Nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:23, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpataasan sa Department of Trade and Industry ang pwede mabakal nga mga alcohol, sanitizers, disinfecting liquid products kag face mask. Suno sa DTI, bisan nga sakop sang purchase limits ang nasambit nga mga produkto, ilagin pataas ang kadamuon sang limitasyon. Suno kay DTI Secretary Ramon Lopez, kung sang una 5 lamang kabilog nga face mask ang pwede nga mabakal sa kada transaksyon, sa karon pwede na nga isa ka box o kung 50 kabilog. Sa karon pwede na magabakal sang 5 ka botelya kung 1 liter panubo sang alcohol, sanitizers kag disinfecting liquids. Tubtub man sa 3 ka botelya kung 1 liter pasaka.
Suno kay Lopez, nag-umpisa na nga magbalik sa normal ang supply sang among nga mga produkto. Nagapilar ang Department of Education sa mga private schools nga ipaiway ang pagpatuman sang tuition fee increase kag iban pa nga balayran sa maabot nga school year. Sa ginpagawa nga statement sang DepEd, ilan intindihan nga kinahanglan masiguro ang sustainability sa mga pribado nga institusyon para mapadayon ang paghatag sang quality basic education sa pungsod. Pero suno sa DepEd, dapat mangin balanse ang pag-access sang kabataan sa edukasyon, partikular na ang mga pamilya nga nagapangatubang sang problema sa pinansyal bangod sa COVID-19. Nagpangabay ang DepEd sa mga private schools nga mangin transparent sa ila tuition kag miscellaneous fees. Base sa data sang DepEd, mayara sang masobra 558,000 ka mga estudyante ang nagpa-enroll sa pribado nga eskwelahan nationwide. Nagapanawagan naman si ang Probinsyano Party List Representative Ronnie Ong sa National Interagency Task Force nga padasigo ng pagbalay sang safety guidelines para matugutan na ang angkasanay sa motorsiklo sa mga mag-asawa kag maghimata. Suno kay Ong, ini sa tuyo nga matagan ang publiko sang safe kag accessible nga pamaagi sa pagbiyahe karon nga may pandemya. Nag-apilar ang kongresista sa IATF nga hindi na pagpiliton ang social distancing sa mga mag-asawa kag mga maghimata bangod sigurado nga wala man nasunod ang physical distancing sa sulod sa ilabalay. Nagrekomendar man si Ong sa gobyerno nasyonal nga mag-issue sa special IDs o kung exemption passes nga may picture sa mag-asawa o kung maghimata. Sunod sa kongresista, antes ma-issue ang special ID o kung exemption passes, dapat pakayuan sang requirement kaangay sang marriage certificate o kung barangay certificate nga nagapapatuod sang ilang relationship status. Gindobles ang Department of Education ang equity subsidy para sa mga operator mga magapakigbakin sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Base sa ginpirmahan nga Department Order ni Transportation Secretary Arthur Tugade, hubalin 80,000 ini ang paghahimuon nga 160,000 sa kada unit sa modern jeep ay gahatag nga ayuda sa gobyerno. Ang equity subsidy ay gahatag sa mga PUV operators nga may valid franchise. Lakip sa makabaton sini ang mga nag-apply sa tunghulo 31, 2018. Lakip andiri ang mga PUV operators nga mag-apply para sa mga bagong nga ruta sa idalom sang omnibus franchising guidelines. Ginpathag ni Tugade, tuyo sini nga mabuligan ang mga drivers kag operators nga magapakigbakin sa transition sa mga daan nga jeep pakadto sa moderno nga jeep labi na karon nga may COVID-19 pandemic. Ginpahayag naman sa Commission on Elections nga hindi na sila mag-issue sang voters ID. Inibangod manamo ang nagahimo kag nagamit sang peke nga ID. Gin-ehemplo sang COMELEC ang damlang pag-aresto sang National Bureau of Investigation sa duwa ka individual ang ginaligar involvado sa produksyon sang online sale sa mga peke nga voters ID. Sunod kay COMELEC spokesperson Director James Jimenez, naguntat na sila sa pag-issue sang voters ID bangod igalansar naman ang National ID system. Mayara na sang 178 ka COVID-19 test kits nga aprobado sang Food and Drug Administration kan FDA. Sa nasambit nga datos ginpahayag sang FDA nga 60 ka mga PCR-based kag 69 naman ang sa rapid antibody test kits. Pahanumdom sang FDA sa mga health authorities kag sa mga LGUs nga tan-awon ng update sa listahan sa mga rehistrado nga test kits para sa COVID-19. Iniagod masiguro nga ang mga ginagamit nila nga kits sa mass testing ang aprobado man sang FDA. Gin-dismiss ang Olongapo Court ang kaso kriminal batok sa isa ka public high school teacher nga si Ronel Mas nga nag-tweet ka nagtanyag sang 50 milyones pesos nga padya sa kung sino man ang magkapatay kay Presidente Rodrigo Duterte. Sa mando nga napitsan Hunyo 24 ni Judge Richard Paradesa sang Olongapo Regional Trial Court, ginaprobahan ang motion to quash ni Mas may kangtanan sa inciting to sedition in relation to cybercrime nga kaso. Sunod sa judge, si Mas ang illegal nga gindakop. Madumduman gin-aresto si Mas sa piyak nga wala sang warrant of arrest ang otoridad sa Zambales kag ginpreso sa isa ka semana sa Manila sadtong bulan sang Mayo. Ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga kulang ang puwersa sang PNP rason nga gin-deploy ang militar sa syudad sang Cebu para istrikto nga matuman ang enhanced community quarantine o CQ kasunod nga padayon ang pagsaka sa COVID-19 cases sa lugar. Sunod kay Anyo, ang mga militar nga ipahamtang sa syudad sang Cebu ang gikan sa Bicol Region, Region 6 kag Metro Manila.
Luyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga hugot nga matuman ang ECQ sa Cebu para mapahinay ang paglaptas ng virus. Dugang panianyo, plano man sa gobyerno nga magdugang sa medical health worker bangod madamo sa mga doktor kag nurses sa Cebu City ang nakaangkon o kung na-infect sang COVID-19. Magadugang man ang DPWH sa isolation facilities para mapahaganagan ang madamo nga pasyente sa mga hospital. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, kay balo ka mo bala nga sa sini nga panahon, importante gid nga halungan ng aton ikaayong lawas. Agud malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Yari na ang Sunthorn Plus Gold. Ang Sunthorn Plus Gold mga ka-aksyon, mas ginpa-improve kag mas epektibo na bangon bayara ni sa extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic, kag spirulina nga mo ang epektibo nga makabulig batok sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag kag iban pa. Gani sa aton mga ka-aksyon, maggamit na sang Sunzone Plus Gold, mabakal sa mga butika. Inyong imamatiya na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka po sa inyong news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.